Gindalahig na sang Israel kag Estados Unidos ng Amerika ang mga oil facilities sa Iran sa ikasam nga adlaw sang gera sa Middle East. Ining una nga tion nga ginatake nila ang oil infrastructure sa Iran halin sa nag-umpisa ang gera sang Pebrero 28. Nasaksihan ang pagdabadaba sang apat ka oil storage facilities kag isa ka oil production transfer center sa Tehran kag sa probinsya sang Alborz. Ang ginpunteriya nga mga pasilidad amo ang Agdashe Oil Warehouse sa Northeast Tehran, ang Tehran Refinery sa South, ang Saran Oil Depot sa nakatungdan sa Tehran kag ang oil depot sa Karaj City. Sa inisyal nga reports naglik na sa mga dalanon ng langis bangod sa strike sa Saran Depot, bangod sa mga atake, apat ka tanker drivers ang napatay sa Tehran kag Alborz. Nagrason ng Israel nga ginatake nila ang fuel storage facility sa Tehran bangod ginagamit ini agud mag-operate sang military infrastructure.